Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Noy, Toy, Lolo Ilyo, lo? Kamusta ginyo nga pag-eskwela? Kay nagamudyo lang kamo subong? ati ako yalo, sagad na ikinagatuon ko ya permi. Sana ole? Ikaw yan, Noy. Nag-answer ka man permi sa modyol mo? Oo, lo eh. Why ko na naginasalig sa mga ginikanan ko ya. Ako niyang nag-answer sinatanan niya. Di wow. Abo nang mayuda ya kay ka mga alam sa inyo nga mga bata. Olo. Ako man lo. Oh, ang pamangkot ko. Ano ang spelling sang cat? Ako lo ah. Oh, ikaw be, spell cat. C-A-T. Wow, kasagad-sagad ba? O, ikaw ya, Binoy. Ano lo? Spell dog. Grabe ka naman niya lo, kanper si mo. Kung hapos ito'y kung budlay ako dayon. Para dog lang gid, hindi ka kabalo sang spelling. Oh, ikaw bitoy, spell bidog. Sus kahapos, I-D-O. Toy, ido man tong spelling mo. Nga aluhaw, ano sa English ang ido? Dog. Di ba insakto ko? Sakto ka na. Ikaw Bilolo Ilyong. O ano, pamangkutan nyo ko? Aba, Ay sus ah, dutayan lang ko gani mag-unorol. tuod ka Lolo Ilyong. Oo, singa eskwela ko. Dutayan lang gid ko. Nga aluhaw. Di kay sa tupad kong first honor, bago ko nagsala lang si ma'am, ako gito taning itudlo ya. Teke, alam ka man lo, may pamangkot ko bisi mo. Ano na noy, ipamangkot na kay Lolo Ilyong. Kay sabto niya na dayon. Oo ah, ako pa. Lo, ano sa Tagalog ang toothpaste? Tagalog sing toothpaste? Ay, Noy, Toy, diri lang ka buanay ha. Nga luhaw. May laktan pa ko gali. Total, duway man ko siyang obrahon. Maayo pa siguro. Mamati ko na radyo ay. Pandaron ko na. Ay, abaw. Doon ka namin na siyang music how. Daw nakaka-inlove. Labi na gid sa subo nga panahon nga daw medyo maulanon. Pamatian ko abe. Good day, Philippines. This is your favorite DJ Tonton. DJ Tonton. Ay, abaw. Next song is dedicated to Lola Basyang. Para sa akon. Amo gini ba lang nabiliban ko kay DJ Tonton mo? Kay bisa normal lang iya paghambal do naga-remix. Pero sino ay hanang nag-request ang kanta para sa akon? Requested song from Lolo Poloy. Si Puloy naman. Ay hala, ano man yung nagsulod sa ulo ni Puloy nga nag-request isang kanta para sa akon man? Ay, mabatian ganit ni Miloy ko. Hala,
Basi magsilo siya. Ay, nako. Lola? Lola? Ay, Katkat, ano ginahapo-hapo mo? Lola, kabati ka na sang balita? Nga may bagyo? Oo. Si Agaton? Oo, pero mas kakilibot ay kadwa nga bagyo nga nagasunod sa iya. Uy, hala. Nga baskog ang bagyo, haw? Hindi man masyado siguro, Lola. Pero makibot kagid. Makibot? Nga aman, haw? Basta, Sino galingalan sang bagyo? si ano la? Si Basyang? Mga butigon! Dapat ilampaso! Ba? Oy, Baskubado, naano ka? Nagpamati ko sa rally, bala Lolo Ilyong. Ote, ano nabatian mo? Hampakanay naman lunang? Ay, hindi. Ano man gali? Hampakanay puga. Agoy, daw kasakit na sinayahaw. Ay, naku Lolo Ilyong. Kasadya gidya. Oy nga aman. Kay lapit na lang gid ang eleksyon ho. Ote, anong nasadyahan mo da? Kay makapili na tasang dapat naton nga ibutang sa pwesto? Hindi Excited na ko kung pila ang akon. Ba? Baskubado, dapat ang aton buto hindi tayo pagibaligya. Ate, ako Lolo Ilyong, hindi ko man napagbaligya. Galing kito may mabakal eh. Hindi tayo pagibaligya ang aton buto. Kay kinamatarong naton nga magpili sang aton na gustuhan. Kag bagay gid nga magapungko sa pwesto. Ang tao nga masaligan. Tao nga may panindugan. Pero pati ka man sa hambal nila Lolo Ilyong. Ngano Baskubado? Nga kung magboto ta kuno, pilion ta kuno ang hindi masyado kaalam. Nga man haw? Kay kung alam, intuon niya ta sina. Pero kung hindi masyado kaalam, Ano? kitang mainto sa iya. Ba? Sobra ka naman imo ya Baskubado. Basta para sa akon ya, pilion ko gid ang tawo nga makabuli gid sa aton. Amo na dapat ang aton butohon. Inang wala ka pangaway. Oo, Baskubado. Dapat pilion tagid ang tawo nga nagakabagay sa pwesto. Inabalang wala kaakig sa tagipusoon. Ang iyay handom niya para lang gid sa pumuloyo. Magabuli gid balaya sa aton. Hindi ya kay ilampaso iyang iya mga kontra. Oh, Hindi ta na iya kinahanglan, Baskubado. Ang kinahanglan naton ya ang makabuli gid sa aton. Pero ano Lolo Ilyong? lista mo ko to ha. Oh, Kanami kay si Mana Santana. Amo matuod, Jose. Kinahanglan, mahimos kita kay masimba kita. Ay, oo, Panso. Amo na ning panahon nga magpamalandong kita, magpasalamat, ka magdumdum sa iya. Hindi lang sa amo sini nga panahon. Dapat, adlaw-adlaw, kagkun pwede, sa tanan nga tion, dumdumo naton siya. Oo, matuod, no? Ano abi kay kun kaisa? Kun ara kita gani sa kalipay, nagakalipat na kita nga magsimba ka magpasalamat sa iya. Bisan gani magpangamuyo na lang. Malipat pa kita kung wala kita sang problema. Amo gani. Pero kun abtan kita gani sang kalamidad, kag mga balatian, ilabi na gid kung may mga problema kita. Kadumdum man kita magpangamuyo kag magdangop sa iya. Amo matuod. Amo na nga ako, adlaw-adlaw gid ako yan nagapasalamat sa kabuhi nga ginhatag sa akon. Abaw, ti maayo ginapanso.
Pasalamatan ta ang grasya kag bugay nga ginhatag sa aton. Amo matuod. Dali, malakat na kita. Mayo pa siguro hapitan naton si Pare Ilyong, si Pare Miloy kag si Pare Puloy. Dalo naton sila sa simbahan. Baw kabay pa magupod sila. Pansyo! Pansyo! Oy, hala. Doon may nagapanawagaw. Ara, kamuda. Oy, hala. Si Ilyong man ang nagapanawag. Oh, Ilyong. Ngari ka man. Ay, malakat ka mo? Oo, masimba kami. Maupod ko. Ha? Himala ba? Ay, Pansyo, masimba gani ko. Kay daw nadumduman ko nga, daw wala na gid ako siyang panahon nga magpasalamat kag magpangayo siyang kapatawaran siyang akon mga sala. Daw permi na lang ako yabuyo sa trabaho, sa mga kalingawan. Ay, kung sa bagay. Pero nanutaran mo, Pansyo, kadamo na gid subong sa mga kalingawan nga kung malingaw ka, malipat ka na no? Oo. Kung kaisa gani, malingaw ka. Malipat ka na nga magpasalamat, matulugan ka na lang. Konpensaron gid gani. Kadamo na sa mga kakulangan naton. Amo matuod. Pero siya, wala gid nagakulang sa aton. Ang importante lang nga magbalik lang kita sa iya. Ilyong, ikaw ina?